Sa number 10, isa ka Ceres bus ang ginlamon sang kalayo kainasang aga sa highway sa Baguio City. Sa video nga kuha ni Marvin Sudoy, makita ang nagadaba-daba nga Ceres bus mga alas 6 kainasang aga sa highway sang Barangay Talok sa Baguio City. Totally destroyed ang bus nga nagabiyahe, hinigaran, Bacolod, bangod sa sunog. Maswerte naman nga napapanaog na nga daan sang driver kag sang konduktor ang 32 tanan ka mga pasahero antes nag-ibwal ang kalayo. Sunod sa Baguio City BFP, nadiparahan sang driver nga si Rene Macabuyag Jr. nga nagaaso ang idalom nga parte sang bus gani. Nagpahigad siya kag ginpapanaog ang mga pasahero kag ginhukas ang battery sang bus. Ginausisa pa sang BFP kung ano ang ginhalinan sang kalayo.